Sa number 3, mga nagapameke sa mga public documents kasubong na lamang sa business permit pati na sa mga ID, pasakaan sang kaso sang syudad. Nagligad lang nga semana sa naglabot sa igtalupangod sa katapos sa konseyo ang mga reklamo angot sa peke nga mga business permit pati na senior citizen kag PWD IDs. Sunod sa kay Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Laws and Ordinances and Good Governance, may natumbod na sila nga mga persona nga nagaserbi fixers nga responsable sa pagpeke sa mga kasubong nga mga public documents. Hindi luyag ni Espino nga hingadla ng mga persona samtang ginahikot na nila ang pagpasaka sang kaso kriminal batok sa ila. Dugang niya, may 3 na katuig nila nga natulupangdan nga ginapeke ang mga business permit paagi man sa QR codes nga nabutang sa mga dokumento. Gani ginaluso man sa konseho ang pagdugang sang security seal sa mga gina-issue nga public documents, IDs, kag iban pa agud mapunggan ang paglapta sa mga fake documents sa syudad. We have traced documents as far as 3 years ago. So, butsing ganon, 3 or ang iban 4 years ago, gina-recycle nila eh. So, ang ilang modus, kung may ara na, for example, sa QR code, may ara sila nga na-issue na sang nagligad or ginakopy nila ang existing nga may QR code. Ma-file na ni kaso kontra sila para di sa kapangaman. But rest assured, ginabalaan tanan sila kung sino ni sila. Kaya may mga business owners nga atubang nag-come out kag naghambal nga amo ni nga fixer nilang ginusar.